The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Alas 6:50 Aksyon Radio Philippines Standard Time sa lawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Welcome sa isa namang edisyon sa inyo sa nga palatunturan Action Firing Line. Action Firing Line! Firing Line! Yari kita sa Pizza 20 Webes nga edisyon sa inyo sa nga palatunturan. Pizza 20 sa bulan sang Oktobre tuig 2022. Ika-20 man nga adlaw sang selebrasyon sa Maskara Festival. Action Firing Line! Kamusta nga to sa mga ka-aksyon din mga bahin sang kalibutan basta mabatian ang kagmalabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Kamunta nga may ngara kamo sa maayo nga kahimtangan kag maayo nga sitwasyon sa mga ka-aksyon ta sa iban nga nasyon sa mga overseas Filipino workers nga naga-monitor na sa rigid nga mga tirion. Nagapahuway-huway matapos ang pila ka oras nga trabaho kag nakatutok na ang ila sa nga palamatinan diri sa Action Radio Bacolod. Mayong gabi. Action Firing Line! Inyo ka aksyon Marlon Hirvoya. Antes para manantaran, unahon ta ang lakat sang panahon kamayara sang pilag ka mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal bagod man sa nga tropical depression nga si Obet. DYEZ Action Radio sa Bacolod Weather Update. Kabot Action Gun na Republika. Action Gun, mayang gabi, please come in. Mayang gabi, Action Mar, sa aton mga listeners mayang gabi. Ari ang lakat sa aton tiyempo sini nga gabi, no? Huwebes kita karon Oktobre 20, 2022. Si Tropical Depression Obet, ari na siya 660 kilometros na sidlangan sa Basco, Batanes. Kag 20.7 degrees north, 128.3 degrees is ang iyang coordinates grid. May 45 km per hora ni siya nga kabaskugon nga hangin. Nagamadlos siya masobra sa 55 km per hora. Ang epekto yan ng maulanon nga tiyempo kag may pagbadlos nga huyop sa hangin. Apektado dito ang lugar sa Batanes, Babuyan Islands, northeastern portion sang mainland Cagayan. Ang ikaduha naton nga prevailing dominant weather system ang muning amihan o northeast monsoon nag-apekto man dito sa northern Luzon. Diri sa iban nga bahin sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Ilocos Region. Idulot niya man ni ang magalumon nga kahawaan nga maulanon ang tiyempo. Kag ang ikatatlo ang muning nag-epekto sa aton diri ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCC. Are siya nag-aapekto sa diri sa aton sa Kabisayan kag Southern Luzon, no? Partikular sa aton Kabisayan, Mimaropa, Bicol Region, Isabela kag sa iban nga bahin sang Cagayan. Kag idulot yan ang magalumon nga kalangitan may kag pagpanaguob. Tugay niya sa ITCC. Inaupdan man sa Shareline. Amo ang aton mabatyagan halin kag ina sang aga kag sining hapon, no? Daw dugay pa siya magkulpa, nagatulo taliti lang. Kag sa aton nga tatlo ka seaboard, no? Sa aton forecasting wind kag coastal water conditions sa aton shoreline.
Northern kag Central Luzon malayo sa aton sa iban nga bahin sang Luzon kag Bisayan nari kita din no. Mahinay sa may kasarangan nga huyop sa hangin magalin na bagat na nasidlangan o kon southwest ang ato mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero wala kita gale warning advisory ang ginbatak sang pag-asa diri no sa aton western seaboard sang Kabisayan nagapabilin lang sa gihapon. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagdulutap sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ni nga aton way 5.6 hasta sa 2.5 metros ang aton astronomical tide. Kag alas 10:24 sini nga gabi dugay-dugay punto 3 ang aton nga hunas ang taob magabalos alas 6:52 buwas na sa aga punto 9 metro ang kadalumon kag alas 5:28 sini nga hapon nagtunod naman si Haring Adlaw magapakita ini sa alas 5:37 buwas sa aga nagahamboy kita action mark 24 to 32 degrees Celsius o kon 75.2 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So muni kabugusan sa ato lakang tiempo sini nga gabi. Salamat Akson gan may gabi. Action Firing Line. Kana Republika Provincial Disaster Management Program Division PDMPD nagdala sa aton sa labing ulihi nga lakat sang panahon manang bagyo nga nagabulos-bulos lang sulod daw permin lang nga las-las na rin sa Pilipinas. Subong tingala na mo ni si Obet, no? Isa na ka tropical na depression kag may mga lugar sa residente na kaina nga ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Tatlo ka mga lugar ara tanan sa may Northern Luzon. Action Firing Line. Ang Batanes, ang Baboyan Islands kag ang northeastern portion sang mainland Cagayan. Magsiling kita northeastern portion sang mainland Cagayan, Santa Ana, Gonzaga. Muna sa ang tropical cyclone wind signal number 1, no? Ang marine gale warning ara sa gihapon suro sa pag-asa. Nunod dara sa may seaboards sang Northern Luzon bangod sa impluwensya sang surge sang northeasterly surface wind flow. Amo na silin sa pag-asa ha. Ang northeasterly surface wind flow kag ang tropical depression nga si Obet amo nang ginasiling nga magadala sang kasarangan tubtob mabulo-balod nga may bayon sa seaboard sang Central Luzon. Action Firing Line. Firing Line. Along kitag yapon ulo alerto ulo aligmat dalasang pangapin sa industry nga lawas. Ano ba lang nga mga balita nga dapat nato sa nga pagasentrohan? Una sa balita. Una sa aksyon. Unahon ta muno ang balita nasyonal. Ang balita pungsod nun. Ariw may agaway sa pwesto. Agaway sa pwesto. Ang isa amo dapat ang magapungko kag ang isa dapat maghalin. Action Firing Line. May isa ka party list candidate nagligad nga eleksyon ginamanduan sang Korte Suprema nga dapat magbiya siya sa nga ginapungkuan nga posisyon. Action Firing Line. Firing Line. Inibagod sa petisyon sang individuals nga nagapakilala nga amo ang matudtuod nga tiglawas o kon representante sang ilasri grupo ang ginatumod ko di mga kakso na maning magsasaka party list candidate. Ang manigin punteriya sa malita subong magsasaka party list. Ti magsiling kita magsasaka ti syempre mangunguma Action Firing Line. nagatiglawas sa mga mangunguma naton diri sa Pilipinas. Siya ang magatiglawas sa bahin sang kamara. May party list system kita sa pungsod sang Pilipinas mo. Nga padalman tigani daw wala man gani sang miyura kag dako nga nabulig niya sa nasyon. Action Firing Line. Ginmanduan sang korte nga magbiya sa ginapungkuan nga posisyon bagod man sa petisyon sa isa ka individuals nga nagapakilala nga mo nang matutuod nga magapungko matutuod nga representante sang ilasri grupo. Sa notice nga napitsahan October 18, ang Supreme Court en banc
nag-issue sang status quo anti-order nga nagabando sa petitioners kag respondents, nagabando sa tag-reklamo kag ginareklamo. Ang petition gin-file di mo ni Anay Magsasaka Party List Congressman Argel Joseph Kabatbat. Ang bando sang korte sa bahin sang COMELEC sa Commission on Election nga dapat ideklarar si agricultural entrepreneur Robert Gerard Nazal Jr. nga amo ang nagdaog nga representante sa amo sa nga organisasyon sa Kongreso. Action firing line. Ti si Kabatbat mga kakson, nag-question ni siya sa desisyon Santos ang COMELEC nga nagadeklarar sa kay Nazal bilang magsasaka party list representative. Bangod ang siling ni Kabatbat mga kakson, ini si Nazal ni Hambalya, hindi kanya kabahin sa ilas na grupo ni. Pero si Nazal, nanindugan din nga ang COMELEC. Ang COMELEC ang nagkonsiderar sa bahin o kung sa side ni magsasaka National Chair Suliman Villamin Jr. Nga mo na yakuno ang legitimate party list group. Action firing line. Ang grupo ni magsasaka National Chair Villamin para kay Nazal, amo na ang lehitimo nga party list group mga kakson. Na ugat ini nga problema sa party list nga magsasaka matapos kang kampo ni Nazal. Naging sister gid nga ang kandidato nga gindeclare sang COMELEC nga nagdaog amo ang party list legitimate representative. Action firing line. Pero ang sabat na rin ni Kabatbat ini si Nazal Hambalya, kabahin na isang lain nga party list group nga napierde nakaligad nga 2022 election. Ti may agaway purson ginitabo di. Ang silimpas ang kampo ni Kabatbat, si Nazal ang hindi matutuod nga representante sang mga mangunguma, kundi representante kuno saya sang mga manggaranon nga negosyante. Action firing line. Ari pang panindugan ni Nazal. Siling niya siya amo ang ikatatlo nga nominee sang magsasaka party list faction ni Villamin. Kag ang una kay ikaduwa nga nominees nag-resign. So siling ni Nazal nag-resign ang una kag nag-resign man ang ikaduwa. Kundi ako ang dapat ibulos kay ako ay katatlo nga nominee. Action firing line. Man ining magsasaka party list, nakakuha ni siya sang isa lang kaposto. No? One set dara sa bahin sang House of Representative. Bot sa lingon nga ti isa lang gidya. Ang mag-one set ti ang number 1 nominee. Amo na ang automatic nga magapungko magkakson o galing kay hambal ni Nazal di nag-resign man to number 1 nominee. Kag plus ang number 2 nag-resign man. Ako number 3 kiti ako dapat pungko na. Action firing line. Ang hambal pa sang grupo ni Nazal, nagsugod ang away sang magsasaka party list National Chair. Medyo may away-away gimagilida, may hindi siguro pagintindihanay. No? Matapos nga ang National Chair, nga mo si Sulaiman Macacson, ginpahalin sa grupo, kaya papahalin hambal ni Nazal, illegal. Action firing line. Teka, ginambal ni Villamin sa COMELEC nga ang pagkakas o kung pagpahalin siya sa grupo, ang illegal. Kag siya gyapon niya ang para sa iya ginakilala nga chairperson sang magsasaka party list nga grupo. So away kag hindi gid gali ni pagintindihanay sang mga yara sa grupo. Siguro may mga tagsa-tagsa ka panindugan bla. Nga mo ning mabalubudlay. Budlay basta may wala bala sang may naga pa hanunot o kung naga kanubo. Kag tanan may ara sang ginatindugan gid nga prinsipyo tinagalaway ila prinsipyo guro ni. Action firing line. Ang hambal ni Nazal nga si Villamin amo ni ang nagapamuno sa DV Boer Farm International Corporation sa din si Kabatbat. Amo ang nagaserbe bilang isa sang legal counsel. Tiyang isyu angot sa party list representative sa kada eleksyon nga ang nagapapili nga representante, no?
ang kalabanan gida hindi man ganit tutuod nga naga-represent sang ginatawag nga marginalized sectors. Dugay na ni nga problema. Action firing line. May mga reports pagani nga may ara sa kakatabo nga palapit luwag bla. May ara pagani report nga may ara sang humladanay palad pa. Oh. Ara na ang kwartahanay porson. Oh. O kata nyo na bla. Ang mga ara na subong. Nagapungko nga party list representative. Hindi man tanan ha? May ara ng kandidato nga ang ginadalang grupo sang party list may angot sa panguma. May ara nga may angot sa pangisda. Pero ang ila sa nga nominee, ang ila sa nga representante, way gani makaagi uyat sang sadol o kunpala. Action firing line. Kag way gani kakilala sang isda o kun pukots baybay. Di ma-represent kayo mo sa mga mangingisda. O may ara man da nga ang alan sang party list. Ginsunod lang sa isa ka palagwaon plus television. Sikat, bantog, ti marang gingalan nila sang party list nila. Dumaog ba mo? Action firing line. Kag ang nagdaog nga representante na daw ay pagani kagilutas. Action firing line. Aring paglantaw ko dariwa, no, ang party list system is no longer responsive. Hindi na ni epektibo sa kinahanglan gid sa mga marginalized kag dapat na gidya nga tun-an o kon i-revisit nga manaw. Oh. Kaya ang sistema sa ring party list subong samtang nagalawig ang mga tinuig. Kag may eleksyon nga gakatabo mga kaakson, ang gwa nga daw ara lang paborable sa mga manggaran. Ang makabintaha diri amo ang mga manggaran kag hindi ang mga imol o kon pigos. Action firing line. Di ang ginatawag representante sang marginalized sector. Amon ni ang kakatabo subong kay balaan man ina sa mga taga-gobyerno. Ang party list system nangin party list na sang mga manggaran muna pagpati sang kalabanan. Ag hindi party list sang sektor nga magkitani ang dapat nga pagabuligan. Action firing line. Manguma, mangingisda, mga urban poor, lantawan yung balako na dong sitwasyon nila subong. Damo sa gihapon ang nagabalakuon da, bangod sa kapegaduhon. Ano ang nabutang, ano nabulig, sang party list nga ini. Mayaragid man tuod nga nakabulig, pero ilisipon lang ginda kag ang kalabanan da subong representante sa mga manggaranon. Representante sa mga inang ginatawag bala nga agalong may duta. Action firing line. Kaya mga dalagko nga negosyante. May Republic Act 7941. Amaning party list system act ginpermahan bilang kasuguan. So, hindi ba pwedeng dulaon tanan ning ginatawag nga party list kamanti layi ini kasuguan ini sa Party List System Act. Agud ko na nga ma-promote ang proportional representation sa eleksyon dara sa bahin sang House of Representatives. Para kuno nga ang mga Filipino citizens nga ara sa marginalized sa mga ginatuwag nga underrepresented sectors, organizations, kag parties, ang mga kulang sang well-defined political constituencies pero makakontribute sa formulation kag enactment sang appropriate legislation maka-benepisyo sa nasyon as a whole para nga mga miyembro sang House of Representatives. Ti wala na nagakatabo subong ang party list groups who are for the poor kuntani. Amat-amat na nga nagakadula kag ginabusla na sang mga moneyed individuals. Action firing line. Kwartahan bla poderoso kag impluwensyado. May ara pa gani nga Diyos na gid mo. Ang kwarta na subong amo na ang nagalibot-libot sa sistema sang party list
system nato sa Pilipinas. Action firing line. Ano ayhan, ano man, di ba lang may kabati lang kita sa two-party system? No? Ang two-party system, natabo na nito sa Pilipinas, nagliligan yung mga 1960s. Galing gindula ni. Ang pamangkot, pwede ayahan nga ibalik nato ni ang two-party political system sa Pilipinas. Kay amo ni ang mga tugot sang mas harmonious working relationship sang maayo nga relasyon, no? Wala sang hindi pagintindihanay, tanan plastado perme, wala sa lalisay sa tunga sang elected president kag elected vice president. Action firing line. Ang Pilipinas subong di bla mayara sang multi-party system nga may damo-damo nga mga political parties. Tinagligad nga 1960s makakso sa nagsalintra, ang Pilipinas may two-party system lang. Ang mga politicians, duha lang ang pilian nga opdan. Kung hindi, Liberal Party, National Party. Muna sa una, subong multi-party system na ang ginasunod ho. Kung ang nadaog ka presidente ka si presidente, hindi of the night sa kampanya, di ba magkaalyado be? Ang vice presidente kung kaisa, why na sang may mayong obrahon, why na sang mayong hikuton para sa kayuhan sa nasyon, kundi ang iya sinaginabantayan, ang sala na lang sang presidente. Action firing line. Kontrahod ang mga programa da, bisan why na sa lugar bla, bagod sa ginatuwag nga pamulitika. O kon personal nga intensyon niya makakson. Bagod lang na sa ginatuwag nga political growth mga kakson. Kung mag two-party system, ang mga botante mabuto lang sa duwa ka mga major parties. Kag isa ka party nga mo nang magadaog sa majority legislature. Action firing line. Kaya kung ako maglantaw ni subong kinala na gid ba na nga tion na gid ba na siguro nga i-revisahon, i-bisitahan o kung tun-an man ang mga safety measures nga pwede malakip o pwede ilakip sa party list system, no? Sa Senate, sa President, sa Vice President. Kag para nga mauntat na ang permi issue kag problema nga ginatuga nga gatuhaw labi na sa party list system diri sa Pilipinas. Action firing line. 13 minutos na kaligad sa tak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa ginibas rin ang mga balita sa bahin sang nasyonal? Ariyo, may isa ka senador nga nagligad nga eleksyon. Kabit-kabit ang pusto. No? Senador ini nga Santo naglainay gani buot sang yasari nga utod mga senador manmud la. Action firing line. Ang alan tinalakip man sa ginakusahan sa kaso nga plunder kag graft bangod sa kasadto ginaligar kailabtanan sa pork barrel scam. Subo ang alan niya ginafiestahan sa social media. Partikular sa bayan sang Twitter makakson. May mga komento sa esregin palayag nga plano. Ang ginhalidan sa bangod sa esregin duso nga plano nga dumilian ang mga Korean telenovela diri sa pungsod sang Pilipinas. What? Dumali ban, no? Inusuya para nga i-ban, dumilian ang telenovela, Korean telenovela diri sa pungsod sang Pilipinas. Si ano ni, ang natumod tadi, si Senador Jengo Estrada. No? Sila ni Estrada nga basis sa nga observation kung magapadayon ang pagtagwa sa mga Korean telenovelas mga kakson, nagaresulta na sa pagsaylo idulo sa mga Filipino sa mga Koreana kag Koreano. Hindi totoo yan. Mo nang ginakabalakan ni Senador Estrada mga kakson. Damo gid man ga idulo mo sa mga Koreano kag Koreana nga makit-an masabi sa mga telenovelas kag
Ambal ni Estrada gakadulaan trabaho kag ginaganar ang mga artista nga Pilipino. Bola lang yan. No, gani kon kaysa sa Lin Estrada nagasulod siya sa nga paminsaron nga iban. No, ini mga telenovela sang mga foreigners kag dapat ang mga artista nga Pilipino nga mayara sang abilidad sa pag-arte among dapat ipagwa sa Pilipinas. Action firing line. Why na gid sa iban nga manundumanda, iban nga plano para sa kayuhan sa mga tao? Anong ginuyatan komitiba ni Estrada? Labor, employment kag human resources development. Sa bagay may angot kay manglinis trabaho ning komitiba ginuyatan niya, no? Sa isa ding nga statement kag plano agin pagwa makakson og galing kon ipatuman mo ni nga panawagan nga ban ni Senador Jinggoy Estrada ang magkabenepisyo diri ti mga artista ay pariyon niya sadto. Action firing line. Ang hindi man di magkabenepisyo mga pigado ka mga nagapangita isang trabaho. Why naging sa iban na? Action firing line. O kung basi why naging tuod sa iban nga madumduman. Anong resulta sang mabatian kag mabasahan sang publiko ining plano sang senador? Ang alan subong amo ning gina sumsuman sang publiko. Action firing line. Taran sang ginbasa ko pagkamalaot taran trending subong sa Twitter makakson ang mga komento sa netizens. Ginlay gaya na senador sang isa, ang siling sang isa sa nagkomento Tagalog siyempre kay dito sa area sa Luzon Puti Ilonggo tang komento sang siling netizens ni siling niya pwede man nga makapromote sa dekalidad nga pelikula kag telenovelas nga wala sang ginahimo nga pagban sang brilliant masterpieces sang iban nga nasyon. Action firing line. May hindi ang tawag ni K-drama, Ang K-drama ang isa ka porma sang art nga ang sa tagsa pwede gid nga maka-appreciate. Amo nang komento pagidugang ang K-drama banning ginakabig sa nagkomento nga isa ka ang nagkomento ni Makakson na isa ka classic Filipino boomer mindset no ang pagban sa K-drama ang pagdumili sang kompetisyon instead of improving your own product, tiambal pa sa isa, don't kill the competition, Senador Jinggoy. Action firing line. Compete with the K-drama. But silingon, di pagdula ang kompetisyon, dapat bato sa paindis-indis. May sabi ka nagkomento ang siling niya, Senador Jinggoy, dapat kaugalingon mo anay mo sa ripamangkuton. Ask yourself first. Nga ang mga Filipino gina-prefer ang foreign films kag series sang sa local firms. Action firing line. Local films, no? Tiang simple nga sabat bangod. They provide better content nga mas creative kag impactful. Mas maayo ka makaganyat publiko. Biyara man kasiling diyo, kakaladlawan ang senador. Bangod ang tuod-tuod may pila ka mga Philippine directors ang nagaproduce sang recycled nga mga dramas. Pabalik-balik lang. Banning is not the solution, kundi dapat enganyihon ang mga filmmakers kag artists to innovate. Level up the movie industry they do instead of puro mistress killing nga ginapagawa. Action firing line. Depthness sang story is also important. Ang mga balsang nagkomento, anong nakuha mo di? Wagid may isa ka komentoryo ang nagpabor sa sining plano ni sa senador. Action firing line. Base ko ng sobra 15 milyones bla nga nagbuto sa senador ni malas ay kag base sa sunod nga eleksyon bla. Imbis kabit-kabit nga number 12 ang tupan. Base magsuli balang numero. Base magtupa siya sa ika-21. Action firing line. Nante, sa ibanda nga mga senador. Sa ibanda nga mga senador, sige doso pakamuda sa plano. Nga daw wagid ka nami-nami. Planong wagid anay na tunan bla. Ti October 19 isa nga statement ni Estrada Macacson sa yan patigayon nga budget hearing. Ti saling niya,
wala ako sang kalain sang buot, wala ako nasuya sa mga kadalagan sa South Korea sa patag sang entertainment field, kag damo gani kita sa natun-an sila. Pero hindi man naton pagkalimtan kag baliwalaon ang trabaho ambal ni Estrada ang mga ginpangabudlayan sang parihutang Pilipino. Mayo guro balik talang artista si Estrada, no? Action firing line. Ang anay artista kag subong Leyte Congressman nga si Richard Gomez. Si Richard Gomez ang una nakapapili man ni senador ni Blaway lang galing gin palad, way lang way magkuwag kadalagan pirdesa, no? Dito sa nag-concentrate sa bayan sang Leyte makakasubong naga serbeni siya nga Leyte Congressman. Nag-react man di si Gomez, nagsiling siya nga ang K-dramas o kondrama halin sa South Korea hindi dapat pagdumilian Action firing line. dari sa Pilipinas, kundi dapat ang imuon dari sa Pilipinas, samal ni Gomez. Hatagan sang dugang nga airtime ang mga local shows kag pelikula. Ang gobyerno dapat magkatag sa pundo para suporta sa local movie kag show makers para nga mapasangkad ang local industry. Di gani magpain pundo ang gobyerno sa patag sa edukasyon, ining pelikula pa. Action firing line. Ang hambal pa ni Guma, dapat limitahan ang airtime sa mga foreign shows. Kag ang pagban hindi maayo nga tikang. Bangod na pariho lamang na kuno, nga gindinay mo o kung ginkuwaan mo sang kinabatarong ang mga tao sa pagpili sa ilang nga naluyagan. Action firing line. Firing line. Ti sa nason Congressman Gomez, ikaw na lang bladlagas na dorbla para mabuslan na ang mga senador nga warat-warat gid. No, ilabi na gid mga senador nga wagid kapulos-pulos ang ilang ginaduso nga plano. Action rebel. 22 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Action Radio Philippine Standard Time sa Luan Tanaban. Ang mga balita sa bayan sang lokal. 4 days to go, 4 kaadlaw na lang. Selebrasyon sang maskara sa Bacolod, magatakop na. Action firing line. Pamangkot balabalabot ginayahan ang target nga 5 billion pesos nga revenue. Ining 5 billion pesos nga revenue, amaning ginsiling sadto ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ting highlights Pizza 23 Domingo inang adlaw, pinaka-highlights sang saning kahiwatan o galing. Ano ang mga ginapatuman nga pagsulundan sang syudad sa Bumban sa organizers sang subong nga festival man? Nga nga daw may pagkatuman ka strikto haw kag daw hindi maintindihan ang proseso haw. Action firing line. Labi na sa pag-cover sang media, ang amon di balita man lang mo, no? Sa pagkuha sa mga impormasyon may angot sa kinapatagayon nga aktibidad. Ano gud ba lang pinakatinutuyo niyo? Ma-promote ang mga maskara activities o kung taguon pa sa publiko? Action firing line. Ultimo gani ang pag-issue ho sang ID identification card sa mga media na gusto mag-cover sa inyo sa nga event daw kasi kwawi pa ho. Action firing line. Hasta sa pag-cover sang beauty pageant kag ibla angot sa Miss Mascara, doon nag-stricto man daw hindi maintindihan ho. Action firing line. Paano ta matawag ni nga super maskara kag balik yung home? Kung bisan ultimo na lang ang pag-cover sa event nyo, ang media may kabudlayan pa. Action firing line. Firing line. Kag ang media na budlayan pa nga mag-adjust. Buwas Sabado kag Domingo, buwas, Biyernes plagali buwas. Pero sa Sabado kag Domingo, ginapabot na rin pagdagsa o kung pagpanong sa mga tao. Kay may ara sang duwa ka dako kag ginabantayan nga event nga hiwaton dira sa may Panad Park and Stadium. Nano naman ihan ang patakaran nyo na. Action firing line. Istrikto gyapon, tani nagsilin na lang kamo nga waay na cover-cover pa para tapos ang istorya. Action firing line. Sabado kag Domingo, Panad Park and Stadium, piho nga dugukan gindi sang mga tao bangod sa live nga palagwaon sa mga artista sa isa kabantog nga telebisyon. Inang makitaan nyo na lang kanaudto bla, makitaan nyo na sa telebisyon nasyonal
Isa ka palagwa unda sa mga artista, ti didto na matabo sa may panaado sa Sabado kag sa Domingo. Action firing line. Duha ka adlaw nga live show ina makakso kag ang report nga may pila ka mga opisyal naton sa gobyerno, may senador, may kongresista ang magabisita man dire sa Bacolod. Ti Domingo sa nasalentara maning highlights kag ang isa sang pinaka-espesyal dire nga bisita. Kon madayon, way sang liwan kundi si Presidente Bongbong Marcos. Opo dahil sa ni pamilyang First Family. At syempre, opod man na ang mga sip-sip. Opod man na ang mga kaalyados politika Action firing line. Balik ta sa ginasaling nga 5 billion pesos nga revenue nga may matipon sa nga to sa nga syudad. Nga magasulod, no? Ang mga local kag foreign visitors damo na subong kita tama na. Ari sila subong diri nagatiner sa Bacolod City. Ang mga airline companies damo naman sang biyahe ti manipatimaan ni nga damo sang bisita ta diri subong. Ang hotels kag iban pa sa mga accommodation facilities. Ti parado pa fully booked na mo. Action firing line. May dugang nga augmentation force sang Police Regional Office 6 nagabot naman sa bayan sang Bacolod City Police Office kag third batch ani siya sang augmentation mga pilato 64 ka mga police personnel plus may dugang pagid nga augmentation force ipadala sa BCPO sa maabot nga Sabado, Oktubre 22. Action firing line. Firing line. Alas 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Balita nga pinasaheho. Balita nga kung ikaw ang makabati, kung hindi ka dayaw. Kung di ka magdayaw, basi kung ikaw ang makapamuyayaw. Oh no! Ang pag-asawahay. Ang pag-asawahay nagaumpisa gid na sa pagnobiyahanay. Nagasugod na sa pagpangaluyag sa lalaki sa iya ginahigugma nga babayi. Di ba? Naganabot na sa ginatawag nga pagpamalayi. Kag mas maayo pagid kung may ara sang sinuptan kag ginsaguran nga kasapatan para sa adlaw sang kasal, hindi tanto mabudlayan sa mga kagastuhanan. Correct? Hindi. Correct na. Basta gani kasal, ang hambalan, may ara gid sang handa. May mga menu gid na, may mga banamit kag marimis kapag kaon ang ginapreparar. Kag isa sa mga lulutuon nga bagid perme ang makit-an sa siling selebrasyon ginasiling pagani mga kaaksyon. Nga hindi kompleto ang selebrasyon kung wala ini. No? Ang ginatumod ko way sang iban kundi ang litson. Hindi litson manok. Pwede man litson manok. Galing ka bati, maglitson manok, dapat damo na. Hindi man litson baka, pwede. Galing kay tuba naman kamahal. Kadako naman sa baka. Litson kanding. Kung maayo ka magtimpla na, kampiyon ina magkakson. Litson pato, pwede man. Litson pabo, litson PBB, o kung gansa. Pero, ang ginatumod na mga kaksondriya, amo ang litson baboy. Action firing line. Litson baboy. Ang litson baboy. Dere sa aton sa Pilipinas, ang batasan sa mga Pinoy basta gani sa liberasyon. KBL. Sa KBL, laban sa KBL bla? No? Ano ganing KBL? Kasal bunyag galubong. Mayari gini nga litson baboy nga ginahanda. Labi na sa kasal. No? Sa lubong daw kailan na iya kun waya dako handa lubong Sa kasal gini may litson gini dapat ya. Mayara gini ya naganindig nga litson. Subong gabi makakson kun ka nagamonitor ka mo da. Di ka ba na maglakat? Ituon na inyo sa nga palamatin ang dalunggan speaker sa radyo banda kung ano man nga plastada sang pag monitor nyo, tunog yung volume blast, ayun sa nga monitor subong para nga at least magkabati kamo kay plastar ko ang pinasahi nga balita pinasahi sa tanan nga pinasahi nga balita. Action firing line.
Ang istorya mo niyo, arang ka mati na kamamati ka ba? Ang istorya, naglibot ini sa kasal kag sa baboy. Oh. Sa sudad sang Bago, Negros Occidental, may isa ka tricycle driver may nobya. Kag ang ila sa nga plano, mapakasal na sila. No? Ang kasal pati kayo noon sa bulan sang Enero, sunod nga tuwig na. So may 3 na lamang kabulan ang unaton. Kag ang kasal, matigayo na. Action firing line. Ang lalaki, tricycle driver, dito ni sa may Purok Pandan 3, Barangay Maaw, sunod sang Bago. Ang tupad balaya, mayara sa ginasagod nga idik, sa sunod sang tangkal, di magsilinta idik, gamayng baboy na. Ang edad to, mga 1 bulan, 28 diyas palang idik. Oh? Ang natabo, mga kakson nga, ining kamahal ba sa idik subong baklon. No? May ara sang idik nga daw pilang bili man, tag 2,000 or 2,500. 3,000, depende guro sa kanakoon sa idik kaya. Action firing line. Ang natabo nga, ang natabo, mga kakson, 28 diyas sa edad. Ang natabo nga ining tricycle driver ni, nakapabinsar sa bala. Nakapabinsar, kasi siguro, galibog ang pabinsaron niya, kanamangkot siya. Sa kagulingon niya kung paano siya makapalitson sa baboy, sa tiyon sa ila sa dikasal, sang nobyaya. Dito, ambot ka doon ng plastada nga nadumduman niya. Kag may nakitaan siya sa tangkal sang tupad sa isa nga balay. Nga may ginasagod nga idik. Ti amat-amat yan naging palapitan. Report ka na ba itong tagabi? O nanong plastada? No? Kinuha yan ng idik sa sulod sang tangkal kag ginsulod niya sa tako. Kag hinay-hinay nga gindala sa balay sang Iloy sa isa nga nobya, hindi dira sa Bago, kundi diri sa Bacolod. Sa Bacolod, ginkarga ya tricycle driver sa mo. Gindala ya. Sa barangay ko pa, barangay Tangobo. Action firing line. Gindala ya sa barangay Tangob diri sa Bacolod. Ang Iloy, siyempre pasalamat ang Iloy. Ang Iloy nagdayaw, no? Nagdayaw ang Iloy sa sining tricycle driver nga mangin umagad ya. Nakasiling gurong Iloy nga daw mayo haw. Mayo kay daw mapisan ni nga kung sino nga mangin umagad. Way giniga pa baya sa ila sa nga plano nga kasal. Mayo ni kay hindi na ko ni mabudlayan sa ulihi. Mayo gid nga ginpangitaan niya sang pamaagi kung paano makapalitson sa ila sa kasal. Action firing line. Amo nagurob la ang pinsar sang Iloy. Ang natabo galing mo ni. Nga naglabot pas punto nga astang Iloy nagsagod pagani sa idik kuno mo. Kag ang iya sa nga nobya nagsagod. Di siyempre bulig guys la. Ginsagod ang idik. Siguro kung ang idik makahambalang daw tawo, mamangkot o siya mo nga ari ko dihaw. Action firing line. At taga-Bago man ko nga ari na ko di sa barangay Tangobaw. Action firing line. Ta Bacolod daw. Maano ko di? Ginsagod-sagod man. Kung natabo, bigag kun way mamutikan. Nga inigali kinawatan sa Bago, kagindala diri sa Bacolod City. Saktong-sakto gid kun isipon ta ang kagulangon sa edad sang siring idik. Pag-abot sa bulan sang Enero ho, sa adlaw sa ina sa dikasal, insakto gid nga kadakuon mga 3 bulan ti okay na nga litsonon. Action firing line. Siguro siguro hagpok ay no? Hagpok kag nga nanamgid ang timplada sa litson eh. Pero sa wala gid ginalaoban nga hitabo mga kakson. Ining tricycle driver ang tag-iya sang idik na tingala kapag kadto niya sa tangkal. Ang tangkal ara pa ang idik way na.
Ngalalang, ari pang tangkal ko ngang gidekway na diyaw. Action firing line. Nagpabangkot ang tag-iya kung nanong tabo. Ginestorya yung mga residente. Mga residente sa lugar to. Dito nagsugid ang mga residente. Gasolin nilang tricycle driver mo to nakita namon. Nga nagkuha sang idik kinsulo sa sako, ginkagras tricycle, kag naggalakat. Action firing line. Ang natabo, ginareklamo sa pulis, ginkadtuan sang pulis ang balay sa may barangay Tangob, nga gindalan, kag didto nakitaan ang idik. Kag ginkilalagid sa tag-iya, nga iya. Action firing line. Sang nabalaan sang iloy sang babayeng amot tani ang pakaslan sining tricycle driver ang hambal sang nanay report. Ang report kinabaton ta. Nga daw waay na kuno sang matabo daring kasal. What? Ibalon ta nito kadugay kay amo na report initial report kinabaton ta nga daw kasal o kanselado nano. Ini senaryo ni Makakson bakit antala ni sama-sami sa mga pelikula. Pero tutuod galiga katabo, no? Kag diri pa sa Negros Occidental, Action firing line. ang siling sang Iloy sa isri kagulingon guro nanon ni. Litso na nangin bato pa. Ano ay hada dapat tsagaan subong sang tricycle driver nga magapakasal na kuntari sa isri nga nobya bangod lamang sa idik na palso pa. Ang isri kuntani plano, no? Ang kasal kag bangod lang sa idik, siya ang magapangatubang sang kaso, bangod ang report kadabaton tang tag-iya, disinidugid sa pagpasaka sang kaso, batok sa iya. Action firing line. Alas 7:37 Action Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay unahon ko di karon ang balita ni kay gapatik ko dabo ding luyag. Luyag gid makabati. Nagahulat gid no. Right after ko sa commercial ta. Kayo unahon tani with Action John Diaz based sa investigation man sa ato sa dinga kapulisan. Action firing line. Ano pa kinibal sa nga balita sa lokal, DepEd Negros Occidental handa na sa pagpatigayon sang adlaw Lunes hasta Biyernes nga face-to-face nga klase, full face-to-face nga klase sa buong Oktubre 2 subong nga tuig. Pero siling sang DepEd National ang Philippine Private Schools pwede sa gihapon nga makapadayon sang blended kag distance learning matapos ang November 2. Action firing line. Man mayara sa nga DepEd Order No. 44 permado ni Education Secretary kag Vice President Sara Duterte ginpublish ng ligid lamang Lunes sa official website sa nga departamento bag-o nga bando. Ang nga naga-amendar sa unang nga DepEd Order No. 34 ginisyo ng ligid nga bulan sa Hulyo. Ang mando sa private kag public schools nga i-resume ang full face-to-face ka klase nationwide by November 2. Pero ang bag-o nga bando ni Presidente, ang bag-o nga bando ni Sara Duterte, ang nagatugot niya sa mga private schools nga mag-implementar sa 3 ka adlaw nga in-person classes kag 2 ka adlaw nga distance learning para sa blended modality. Action firing line. Ang ginatawag nga amended order, no, ang mga private schools ang pwede nga maka in-person classes Monday to Wednesday kag remote classes on Thursday and Friday. O kung pwede man nga 4 days nga in-person classes Monday to Thursday and remote classes on Fridays. Pwede man nga makapadayon sa ginatawag nga full distance learning. Ti sa bahay naman niya sa public schools, kung basihantang bag-o nga mando, dapat na nga magsaylo sa 5 days a week sang face-to-face classes sumugod November 2. Action firing line. Sugod sa nga petsa kag bulan dapat way na sang public school nga mag-implementar purely sang distance learning o kon blended learning. Ti magluwas na lamang sa mga eskwelahan nga ginatagan niya sa exemption sang regional director, ang mga eskwelahan nga ang klase ang automatically canceled bagod sa disaster o kon kalamidad kag sa mga naga-implementar sa ginatuwag nga alternative delivery modes. Tinghambal ni Duterte, nagligad nga ang pagbalik sang face-to-face nga klase. Sumugod nagligad nga bulan sa Agosto, makabig ini nga major achievements sang isa ni una nga 100 days bilang Vice Presidente kag DepEd Secretary. Action firing line.
Di makaligad ang lapit 2 ka tuig nga remote learning kay bangod bansang COVID-19 pandemic. Kaya diri sa Negros Occidental, mapabulig tayo dugay plaster sa DepEd Schools Division nga nagasakop ang DepEd Schools Division ang sakop yun taran nga mga banwa mo kag isa ka syudad nga banwa sa Talisay. Ano bala ang mga sitwasyon pag-abot sa November 2? Ang physical kag social distancing pwede naman bala nga madula ni? Ano pang iban sa dapat tumanon sa mga estudyante pati manunodlo gidi ka ng kag-guardians? Mangin ka po talaga dugaya ang spokesman sa nga DepEd Negros Occidental, Mr. Ayan Arnaiz. Action Firing Line. Alas 7:41 Nakson Radio Philippine Standard Time. Pinalamang ato sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan sa ato sa nga pagpangalagad sa mong edisyon October 20, 2022. Action Firing Line. Firing Line. Standby sa ato sa nga pagpanubalik ang balita angot sa idik aton pabatian. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita. Okay, nalisa rin nga gabaritor sa ato sa rin nga live stream sa Facebook. Higagabon, tanik kayo manubat ng ato sa rin nga cellphone. Toto Roy Recuelo, salamat. Rama si Arniel Vesta. Mayong gabi si Muda. Ana Sinoro, mayong gabi. Salamat. Mileni Patikayon Castillo, Araman. Rolando Montaño Jr. sa Barangay Tangob. Abigo Tabin Bantong, thank you. Monitor. Joel Sibulan, dara sa may San Roque. Si Toto Jobert Canoy, mayong gabi si Muda. Kag si Leo Medel, no? Si partner Leo Medel, monitor para. Sa ato sa ring live stream damo sang mensahe angot sa idek ko, no? Basta pinasahe nga balita damo ni muna mo ko sa mo ko dami mamatian may pinasahe banta balita blow. Si Kativer, good evening sa Marlon. Araman si Eva Gradas Baterna, salamat. Si Titing Angels, Ana Sinoro, okay. Lito Dayap, mayang gabi. Lea Yang Esquivel, Monitor Frontalisay City, Ana Sinoro, mayang gabi na. Elizabeth Tagamala, God bless everyone. Salamat gid. Louie Alda Sr., Edilaos, good evening. Akson Marlon, Arilang Giapon, Nanay Isabel, Monitor sa Victoria City. Laina Bilyones, good evening. Imbolio Campo, Mar Panayon kami, Gabonitor dari sa Maymao. Okay. Bingbong Dipala. Good evening, Action na Marlon. Check attendance lang si Ibo. Salamat, Gida. Si Marilo Lianes. Mayong gabi. Live Don Salvador Benedicto Pandanon. Mayong gabi. Sa Banak ko Monitor si Edgar Ribatado. Salamat, Kid. Jocelyn. Mayong gabi. Melinda Dimirin. Good evening, sir. Are kami Barangay Batuan, La Carlota City. Si Kaloy Biuco. Salamat po sa Diyos. Sambalya. Jove Monares. Mayong gabi. Lilian Tadina Claridad. Mayong gabi. Cecil Bikbik. Hi. Good evening, mayong gabi, langda kay Sandra Bermilio, Nalin Festisa. Salamat, si Selbekbek, patamyo naman idol. Sa amon barangay Captain, Mar, Limbi, Halea, upod sa Kakagawad, Leia, Iriman, Clarito, kag Rogelin Borlado. Salamat. Dining ulahamiento mayong gabi, Jen S. Sir, George Gargasaran, kulang sa pansin si Estrada kung ano-ano na lang na pinsarya nga himuon. Hindi man malain mag-watch foreign novela kay entertainment na iya. Mani gani nga daw gid sa pabor sa plano ya kina, no? Correct gid Akson Marlon, my litson gid. Namali ay Ana Sidoro. Efren Altamera. Ginatamyaw ko si mama ko at papa ko. Evelyn Sinaon, good evening. Monitor lang kami Nanay Evangeline. Jocelyn Song Comedia, ha hambalya. Philip Sagay. Kaluoy man sa iya, bayaran ko na lang to ang idik ni Gumar. Oo. Tigin kuha gito sa tag-iya kay may tag-iya tong kalain nga kuan mo gawan sagod kay matupag isa kawan kay kawan tigid mo kay daw ka pinasahi lablay kawaton mo daw son sagodon mo para sa kasal mo. Jocelyn Song Comedia. Ana Sinoro, salamat gi nagka-problema pa kuno. Edi Adorio, kuwaon yan na lang maninay or maninoy ang tag-iya ka idik. Galing kay kun kuwaon maninay. Kag kumilitson gid man ba hindi kay dila malipatan maduduman nila to. Roberto Heraposco. Dalagi na. Roberto Heraposco. Caraballo, good evening. Ari kami Hotoda, Haldomanan. Okay.
Sige, salamat. Pelton Lipora, good evening, Action Mar. Monitor lang ko di sa Pasay City, salamat gid. Emilyn Morden, monitor ba yung may kabiya. Sanbay kay mabalik tanong dugaya, balita angot sa idik. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permit gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay, gaabal mo gapangulang ka lang phone.
Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko, tsaka wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Bata!
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray,
misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration. O kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain na masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Makakuha atensyon nga balita sa sunod sang bago kay kadamo sa hulat kag luyagid maghibalo. Sang kulo kompleto nga istorya may kataran sa siring natabo nga pagkawat sang managpakasal tani nga lalaki sang idik kay ang purpose kay ginkawat ang idik sa gudon para nga amo ang litson sa isinengga kasal. Action firing line. O galing kay nato kiban namutikan sang tag-iya kag nabalaan kun diin gindala didto ginreklamo siya sa pulis. Ibalonta ang kompleto detalye sa nga balita with action na John Diaz sabay sang NOC PPO. Action firing line. Action John, mayong gabi, please kabin. Maayong reaksyon, mayong gabi sa tutanang nga mga kakson. Isa ginik-interesting nga balita. Ang natabo dara sa area sa Purokta, Pandan 3, Barangay Maaw, Sudad sang Bago. Bagod nga ho, bisa ng idik nga nag-aara sa sunod sang tangkal. Kag nagapay mo nung action mo, oy kinawat tayo sa isa ka tricycle driver. And yung driver, suspect ang gingklala kay John Namar E. Salcedo. Soltero, residente sa Purok Pandan 3, sakop sang Barangay Maaw sa may Sudad man sang Bago. Ang tagiya naman aksyon na Mark, Buyan, abi nga makabig naton,
Kasi medyo damo-damo ang baboy mo, may mga lagko naman yung baboy nga ginasagod. Ining si Jonel Balindes Isidon, 36 anyos, taga Purok Riverside, Barangay Maaw, daman sa may syudad sang Bago. Na-interview naton si Police Staff Sergeant Armando Araw, ang investigador sang Bago City PNP. Sunod sa iya, alas 8 ng gabi sa tuwang Oktubre 18, Martes, no, sang gabi, Action Mart. Nag-iskabrihan niya, doon nadula ng isa idik sa tangkalaw. Kasi di ba kung mga idik, masamigin man na ginabulabisitahan mo, binibisitahan na sa Action Mart ang ilang mga tagiya, kaya para masiguro lang wala nakagat sa talimbabaga, o wala dabi sa madi, wala mga pilas, ining ilang mga idik, kaya ang ginabas sa bagong bata mo, mga idik na ginabantayan, ginaya sa ilang mga tagiya, Action Marlon. Pagkarapos sini, sang temprano pa, may mga residente nga nakapanugin Action Mart, nga ang tricycle driver nga sinamar, temprano pa kuno naglakat na pabakulod. Kaya may dala rin sa Action Mart nga idik. Idik to na nagsuspetso ining si Balindes. Amo nga nagpakigangot sa Action Mart sa mga kapulisan. Tinaglanog na ining report nga nadulang idik dala ni Balindes sa may Barangay Maaw. Tugtog ng mga residente sang Maaw nga digtog rin nag-istar sa may Purok Roadside bala, Barangay Tangob, diri sa Bacolod City. Kaya gintayag nila nga ining si Namar magindulong nga idik sa balay sang ilog sang iyang nobya dira sa area mismo sang Purok Roadside, Barangay Tangob. Direktok sa mga nakakuha sang lead ining mga kapulisan sa konsidin posible nagkadto ining si Namar. Pagkatapos si Action Mart, mga hapon na nagkadto si Action Mart sa may Barangay Tangob. Ang pulis upod ining tag-iya ko na tagreklamo nga si Balindes. Di ko ikaw tag-iya ka baboy, isa ko pa lang kita identify mo na nga imo ginibisan ido ganit di ba? Mabalaan mo Action Mart nga imo ng ido nga nadula for example. Pagabot dito sa balay, sining nanay sang nobya sang suspect, nakitangin man nila Action Mart, dito gagin bilin sa tangkal ining ang idik. Dito gagin bilin ni Namar ang idik. Diyan ba naman siyang iloy, way makukabalo nga kinawat na binilin lang man to kuno sa ila balay ni Namar. Iti nobyaya mo. Tapos sila galit ni Action Mart, ang bata sining iloy, pagkagi binilihan ni isang suspect si Namar, makasal na nagilit sa may January 2023. Yung mga koplan na kabulan, November, December, doon mga sobra na 2 kabulan Action Mart. Yes, oo. Ang amal rin ni Araw, perting pinangakig sang iloy, kay gatrabaho nga daan sa barangay. Barangay health worker ang iloy, tapos kibot yung iloy, gikatuan to isaya sila balagi, pangitang idik. Ang idik galaya, kinawatan. Ano gani nga adlaw na tabo ang papagawat? Ang pagpangawat gabi pa sa October 18. October 18, na-recover ang idik mga ano na? October 19 na, kahapon lang gid. Isa lang kadlaw ang pag-board gali sang idik, no? Oo, nagdirinta. Nag-board to sa Action Mart. Nga kayo sa kabalo, no, kung din sa makadto. Kung sinugin tag-iya sa iya. Kaya ba diri isang iloy, wala man sa kabalo kung nang tinutuyo, sining Namar, naging bilin niya to. Kasi siguro most probably, pinakarason di para pag-abot ng Disyembre, dako na ng idik mong. Baboy na gina sa Action Mart, ilihawon na ng tawag ako magtatlo na kabulan. Iya ko na tumaplano, ba siyawon lang sa pag-abot ng kasal. Gati ang bali sa iloy, ang bali ni Araw, ang iloy kaya pinangakig, man kinakon mo ya, ihawon sa kasal. Bigo example, kung tuyo ginayawon sa kasal, ginawatan niyang baboy. Dito kay Action Mart naglaom ining iloy, ang bali rin ni Araw, ang iloy ko no, doon naghahambal at nga, hindi na kuno Action Mart, pagpakasal lang yung bata sa ning suspect. Uy. So hindi ko na pagtayo nun, ang kasal, kaya bali ni Araw, nauwian ang ilang pamilya. Di kayo wala maging man Action Mart, kabalomong ining pamilya sang amo nang hindi ta pangalanan ang nobya kag ang nanay sining nobya sang nobya ni Namar kay wani sila labot-labot yawa ni guro kabalo kaning amo ni moon to na-expecta man ni gurong iloy sang nobya nga bumayo man si Namar baga piparargid sa kasal nila sang bata ko. Nagulpihan lang guro Action dyan ang ang iloya base kon sulod sa pilakalaw tiyari kita subong sa pizza 20, isa pa lang kadlaw nagligad. Base kon makaligad ang pila ka daw Action dyan, pinsar man gurong iloy nga tipo siya hunt na lang kay bunay. Base kon ayaw mapasinsya sa ulihib lang lalaki bla. Galing ko mga pasinsya Action ang lalaki. Pasakaan mo sa gyapong kaso. Amo nang atubangon dyan da. Amo na lang yung problema. Kaya di ba to kag nangawat ka?
Kay hambal rin ni Araw, ining tag-iya sang baboy nga si Marindes, desidido gidya, file niya gidya kaso ining si Lamar. Kaya para madudla, kaya balita mo ko nang may kinasagot ko nga na baboy. Kaya kung itolerate ni, mas basta sulito na Oo. Tapos dahil basta hindi sa Iloy, basta Di siyempre, maduda ang ilo maghambal sa amo ning umagad ko sa ulihin. Daw, di yan mo among inahimos na Gani, tiyan mo na, ang bason diri ni Araw, decided, gini ang tag-iya kababuyan, yung file niya gini kaso nag-amakon mo lang balita ni naglanog, lalabot sa mao, labot ni Stangob, amo na ginistoryahan. Oo. Tapos, gobra nga daan sa barangay ang pamilya. Oo. Di ba na? Amo nagurok sa mga daw purting pinangakig sa Iloy. Basta nga hindi ko na lang pagpakasa lang bata ko kung mo malang naglayang pamanahon niya. Amo ni akson dyan ang tutuod nga laragway sa idik sa imo sa rigin sa nga picture. Retrato. Puti nga idik. Kag kakone kita basihan ta andiri sa ano ganin di sa likod gid bla sa yobon-yobonan or likod ya. Healthy nga sa baboy ni kag malapad ni sa. Lapad ni o dako sa 28 dias idas na. 28 dias pala natin kailan kay hybrid bala nga baboy. Okay. Bay laki. Way malan. Way pa na bala action man. Pero anyway na turnover naman yung baboy sa iya. Nabalik na. Nabalik na. Galing kay bisan ba laki na kung paano na iamon sa December, sa January. Dito sa buong, kinapalitan ni kay wala ni nakita ng suspect, si Namarne. Asa sa buong, sumaway pa nakapakita mong sa pamilya at sa babae. Way pa man nakapolis sila nga lugar at large ining iyang status action Marlon. Yari si Police Staff Sergeant Armando Araw, investigador sang Bago City PNP. Gikawat ni Sir Sangkwan, gikawat ni sa tangkal sir intensyon niya kawato ni dia dason amo na sa uli na bala niya kalaslo ni sa gali hindi ang nagkawat siya tapos gin-kawat niya sa maaw tapos gin-biyahe ni tricycle gin-dulongin niya sa tangob sa ginikanan sa iyang migaya. Tama sir, way kabalo yung pamilya sa migaya nga kinawatan ng baboy pating migaya. Paano na-discover, sir? May taga-maaw nga nag-star sa tangob tapos nang dugin sa spitsawa nila sa tangob gindala. Kay aga pa ni nagbiyahe si nagwa bala. Nagwa nga dala yung tricycle tapos nakita nila sa gabi dito mismo sa lugar sa gingkawatan. Kung sir yung sir, taga-maaw man yung victim suspect? Taga-maaw man sir Pero ano-ano yan sir ang gingkawatan niya sir Idik sir? Wala ginayan ang kasi manuwa, isa lang sila ka ba puro? Saan o sila kalaslon ko na sir ako? Do bati ko to sa nanay isang babae, do January bla sir mo. Do na aki-akig to gani ang nanay gani, do na dismayagid sa akin. Way sila kabalo pati babae, way kabalo. Okay. Bali gali sir, ang ining suspect digto nagatinir-tinir sa tangob. Gakato-katon da sa migaya. Okay. Digto yung manggindala ang Idik. Dito yung magidalang index sa balay isang nanay. Okay, ang igay ni ko branis taong. Why na talaga puli sa git. Oo. Iniya sir ang suspect. Ano niyo obraya sir? Tricycle driver na sir. Taga-maawgi na siya sir. Balik na kanto-kanto lang na siya sa tangob. Na-recover na ng Idik sir, no? Na-recover na sir gapon. Baligin katuan nyo gid sa tangob? Gin-katuan na monopod ang complainant, ang biktima. Nakilala niya hindi kay isang gabi lang nadula mo pagkaaga mo na. Balian mo ni ilaging suspetsuhan din sir ang si Jan Namar. Tapos ang nagdulong ito si Jan gidi. Gindulong to ni Jan ang baboy isang agapon. So, sige priso yun yung suspect? Wala sir kahit ang kuan at large na siya way na sa nandakpan. Okay. Ang suspect asa subong wala nadakpan? Wala sir. Pero anong desisyon ka victim sir ako? Tag-iya ka baboy? Mapasaka masasir sang kaso. Oo. Pero sa kaso, ipasaka na to. Okay. Ang Iloy, hindi na niguro mo pakasal, sir, no? Ang mugi na iti daw nakakig ito sa, tapos doon na huyan sa barangay sa Dalgobra, HW sa barangay sa Tangog. Okay. Sige. Daw kaan man dala, daw kalaway man ti galing ang mugi na. Huwag man sinusinti man sila yung wala man sila kabalungan mo na gali. Action Marcy, Police Staff Sergeant Armando Araw. Mismo si Araw nagsiling,
Do hindi na kung doon nagitplan ng Iloy. Amo na akson dyan ang pinakabalita na mo. Ang pagkawat sa idik, pagkawat sa baboy, normal na nga katabo, damo na sa katabo nga mo na. O galing, kay ang pinakabalita, dali ka makakuha kita atensyon sang publiko sa mga listeners ta. Ang schedule sang kasal, ang tuyo sang idik, pinakatinutuyo sa idik nga para sa kasal. Oo. Kaya lalabot sila, ang desisyon ng Iloy, nga gulpi lang, hindi naman makasal. Nasaya na ya, first time ko bate nga mo ning balita mo. Amo hindi kin malimtar aksyon man ni Namar. Nga tungod sa idik, hindi sa makapakasal. Hindi madayon ang kasal yan, ginalatulat sa Desembre. Gani kitod man aksyon man, ang idik na subong kamahal. 2.5 goro o 3,000. Napit 3,000. Okay. Ang naguro nga doon na ano man sa iya guro tan in good faith. Diling ka in bad way lang. Mayo tinutuyo kay para may iabon sila may sagudon sa iyang sila sa ulihi. Diling kaya nga pamaagi para makakuha sa idik. Ito hindi mayo kaging kawat ya. Support na lang ko tani sa tricycle driver man siya. Pila man bulan nga pasupot-supot. Nga malabot yan na ang pagbakal sa idik. Gani. Nakalabot din na tani. Mga bisa suptan-suptan na lang be. O ko nangayo to siya bisa tagiya sa idik. Nagayo to siya, no? Ang balabi nga, ayo ko lang idik mo, bayra ko lang gusto kung makakwarta na ko. Kag pwede ya marason to ang schedule nila kasal. Importante gid, galing kay ginpaagi sa hindi amo Gani, actually, matisubog na pakita sa mga kapulisan. Kaya file lang, sa kaso, pero kung i-file ang kaso at large regular filing. Tapos, ang pamilya, but kung may tsura po sa batubang ko ang pamilya, action ma? Wala, ang barangay, mo kaya barangay Tangob. Sa barangay, hindi action na lugar. Barangay Tangob, no? Dali, lagi ka sa nok po ang ka-action nyo. Action dyan, di action na sa balito na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. This is 10 minutos nagkaligad sa tag na galas sa 8 Action Radio Philippines Standard Time. Anong leksyon nga madala sa aton tanan? Una, hindi gid pagpahilabtan ang bagay nga hindi inyo. Ikaduha, pensaron nyo gid anay kun balah magkapaayo kun hindi. Ay isa ka bagay antes nyo himuon. Action Firing Line. Ikatatlo, dili gid pagintua ang imo sud nga isig ka pareho. Bangod duay sang baho nga hindi magalisgaw, wala sang ginamos nga hindi magsungaw. Action Firing Line. Kung matutuod nga pagpalagga ang inyo sa nga batyagan, sa inyo sa nga palangasaon, sa inyo sa nga palamanhon, dapat tutuod man ang mga butang kay inyo ginapakita, inyo ginahimo. No? Paningwa kag pangita sang legal nga pabagi kung gusto niyo nga makapreparar kamo sa isa ka selebrasyon labi na ang kasal. Action Firing Line. Hindi maghimo sa mga butang nga magkahalit sa inyo. Ti karon kay wala madugayan nga inin tricycle driver na to kiban gali kag napamatud-an sa lang kadlaw mo. Nga ang gindaray gali nga idik kinawatan. Okay man tani ang isa nga tinutuyo para nga makapreparar sang medyo bulubungga man nga kasal. Ugaling gin-opdan lang sang dimalas. Action Firing Line. Kag sulong basi kon naga lumapaw na ni ang isa nga pag hinulsol. Sa mga ginikanan naman kon Iloy sa mabayi, nga pakaslan, kon abe butan ta mangayo pasensya ang kuntani mangin umagad mo. Basi pwede pa man lang, no? Tao man lang na kasala man, way man perfectong tao. Pag may inaton, basi kon nahimo yalan to. No? Pagkawat sa idik, bangod grabe nga pagpalangga niya si Esdeng nga palangasoon. Action Firing Line. Kung hindi pagreunion ang kasal ti basi maglain man ang buot sang duhan no? Idik lang ang ginhalinan. So pwede gid na nga may istoryahan. Action Firing Line. Ini nga mahindala sa aton sa kaluwan sa Blotter na Plus, Blotter na Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na
milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations. Okay. Tali sa nagkabonitor sa ito sa nga live stream ho. Melinda Dimirin, nagpagita pa siya ka problema ya, hambalya. Louie Aldas, Senior, Aksamarlod. Kaluoy man sang tao nga nagkuha sang idik, grabe ang istorya sang iya love life. Kanimad? Anas nero, mayong gabi, humalumi na mayong gabi, okay, pare taglin ang parado, mayong gabi da pareha sa area sang barangay tangong gabonitor man. Si Boots Howard, ang idik, nag-iwik-iwik, nag-kiwitin. Philip Alusagay, gabonitor man, lapit lang na sa amon sa balay sa Maaw, may gumar. Salamat kid. Rochelle Evangelista, good evening. Salamat. Richard Artisola Alpiere. Good evening, Vaxon Marlo. Monitor lang ko rin sa may tabunan Bago City. Sige, sabay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Di sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ang Tapos sa mga eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos ako ba, hindi ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa anak ko ba, ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga manggulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pang magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa maabot nga Nobyembre 2 mga kaaksyon balik na full ang face-to-face nga klase. Dari sa Negros Occidental, paagi sa Negros Occidental Schools nga division, amoning division nga ang sakop nila is tanan-tanan nga mga banwabo. Isa ka sunod nga amoning sudad sang Talisay. Di subong mayara kita sa gihapon sa ginapatagayon nga blended kag distance learning. Ang klase sang kalabanan 3 lang kadlaw, no? Monday to Wednesday sa eskwelahan, kag tikom na mga assignments sa ila sa ding puloy-an ginapatagayon. Ibalon ta ko danong preparation na sa ato sa ding Department of Education kay damlag lang may ara sang DepEd Order number 44. Ano nga ginpirmahan si Education Secretary kag Vice President Sara Duterte nga ginpublish ini sa website man sang Department of Education mga kaaksyon, no? Naga-amendar sa previous nga DepEd Order number 34 nga ginisyo nagligad nga bulan sang Hulyo. Online sa firing line. Live sa sini nga palatuntunan na Mr. Ayan Arnaiz. Sir, mayong gabi si Action Marlon, no? Dari sa Action Radio Bacolod. Maayong gabi, Action Marlon. Bayong gabi man sa tangang nga nagapamati sa imong nga programa subong nga gabi. Salamat gid, sir. November 2, mapila na lang kaadlaw ang ato sini nga hulaton, full face-to-face nga klase na sa mga pampublikong eskwelahan. Ano so far preparation sa inyo sa nga division, Sir Ayan? Well, Action Marlon, no, ang aton nga division madamo na sang aton nga mga eskwelahan ang nag-start na sang ilan nga full capacity ang 100% nga face-to-face sang sinyo nga pagsugod sang school year.
It's just nga siguro nga tungod nga may mga shifting lang sila nga ginaobra o kung may mga scheduling lang sila pa siyang ginhambal mo kagina nga may tag 3 days or 4 days man kay tungod nga gina-incorporate pa nila sa ila schedule ang mga disinfection. Ang aton nga dako nga mga problems ang ara sa aton nga mga big schools kay tungod nga sang ila population medyo may problema sa number of classrooms kasi sa number of teachers nila sa kung ipatigayon gid ang 100% na full capacity. For example, ang may mga eskwelahan kita for example no nga sa Subo nga half pa lang ang ila 50% pa lang sa estudyante ginapakadto sa eskwelahan or at a certain period of time kaya gina-schedule man lang nga set A, set B. Ang isa nila ka 50% is already 35 students. Meaning to say, come November, kung i-full capacity mo na, ang isa ka section, that would be 70 katao. Isa ka classroom lang na. Ang classroom kaya was created or was made na good for 45 lang at the maximum. Ang 70, that would be 25 ng excess. Hindi mo na siya papungkuon, patindugon, o kung maglumpagi sila sa loob. Hindi na siya maayong na classroom na setting, hindi na siya conducive for learning. So, meaning to say, amo ni sila ang mga schools na to nga may problem nga when it comes to the full capacity come November. Kag din ini nga mga eskwelahan, Sir Ayan? Mostly ni sa ila mo yung mga central schools sa mga poblasyon o kung ang mga central elementary schools o kung ang mga main schools ang secondary naton o mga high schools naton. Pero this pag-abot ya sa November to Sir Ayan, ang mga public schools ya dapat may transition na gid sa 5 days a week sang face-to-face classes. Well, if you're going to read no sa press release nila sa nagkikat, kagang ginhambal mo nga memorandum nga gin-amend yung certain portion sa DepEd Order number 34, ang public schools are mandated na mag-full capacity. However, makapatigayon gyapon sa blended learning at mga eskwelahan na may mga kulang sa classrooms tungod ka nag-ubaan sila, tungod sa disaster o kung sa natural calamities. O kung may isa pa ito ka provision na may isa ka, pwede pa kung for example nga ang blended pwede pa kung tungod na may mga cases ng COVID for example nga natapos sa sulod eskwelahan. Ang mga cases, special cases nga ini kulang sa classroom kang sa mga teachers, pwede kin sila kalisensya sa aton regional director kay tungod ng regional director ang ginhatagan sang power nga mag-approve kung kilanglanon gid nila nga lang Japon sang blended learning. Distance learning kaga blended learning. But sa lingon magkuha sila exemption sa regional. Pwede sila ka-apply sang exemption. However, as to the guidelines or the procedure, kung paano, why pa inaging klaro sang aton nga regional office. So, base in the coming days, base magpagawa man sila sang ila issuance. Okay. Gapamangkot pala sa nagkalabanan, i-implement gyapon ang physical at social distancing sunod sang eskwelahan? Given the fact na mo sa sitwasyon mo subong sa aton nga may set A, set B pa kita schedule, medyo nagutok na much more pag sa full capacity. Though, gina-relax na sa DepEd ang mga health protocol sa sulod ng eskwelahan. Mula na, medyo may kakulba lang kay tungod natin sa national news yung gagawa naman ng mga bagong variants ng COVID. Pero hopefully this will not affect the education sa singing November. Sige. Sir Ayan Arnay, sir, salamat gid sa information. Unless kung may ara ka sang edugang pagin sa ato sa mga tagbalabati. Well, so far the wide naman, pero we are inviting also, matagamutan ko sa chance, invite naman kamo sa Kansilayan Farm School Day sa this coming Saturday sa Kansilayan Murcia. First time din kami ang aton nga farm school, the first farm school sa Division of Negros Occidental nga magahiwat sila sa nga selebrasyon. May mga baligya sa mga kautanan kung anong padang mga produkto nila sa sulod ng eskwelahan. Then ganito nga lugar, sir? Kansilayan sa Murcia. Kansilayan Farm School. Formerly Kansilayan National High School na siya. Sige. Sir Ayan, salamat kayo, sir. Thank you very much, man. Action Matlon. At salamat sa inyo, tanan. Action Firing Line. So, latunta, no? November
Agosto mga kakson ang pag-resume na sa nga fall face-to-face nga klase. Ang mga problem hindi malikawan. Mayara gyapon na. Kakulang sang bulutuan, kakulang sang kwarto, kag kadamuon sa mga estudyante. Dugay na nga problema nga dapat tandi. Tutukan nga katagan na sang kasulubaran sa ato sa nga gobyerno. Way padalabot ang kakulang man sang mga manunudlo kag ang panawagan na gudugay sa mga manunudlo nga pasakaan ang ilas nga sweldo daw way magyapon pamatian sa gobyerno ta. Action Firing Line. Kinalaman nila na ang dugang-dugang pagpasaka sila sa nga sweldo. Parehas man sa ginhimo sa iba nga ginpasakaan man, di ba? Sige ulat tonta. Mga kakson, 40 minutos na kaligan sa tak ng alas 8 Akson Radio Philippines Standard Time. Action Firing Line. Sa iluwan tayong sigida ang detalye sa mga balita sa Bacolod City Government Center. No? Kay buwas nga adlaw, balantayan, barubay galing area sang dalan Lacson bla. Kunin dalan sa Lacson, magmaskara festival, nabantugan sa natawag nga, electric maskara. Subong nga edisyon sa nga Maskara Festival, ang Electric Maskara di na masaksiyan sa Lacson kay ginsay luna dito sa malapad ng lugar sa ginatawag nga Upper East, dira sa may dalan sang circumferential. Action Firing Line. Pero ara gyapon, no? Ipahamtag gihapon ang mga kiosko dira sa may kilid sang dalan sang Lacson. Tatlo lang kadlaw, ila sila nga paglunegosyo na pabulo-baligya na nag-umpisa buwas kadlaw October 21, 22 kag 23. Mayo man kay ang tatlo ka adlaw nga nabilin na mga kaksuna. Biyernes, Sabado kag Domingo. Aba ng adlaw nga damo-damo sa mga nagnanagaw nga makaksun ta. Action Firing Line. Ang question da kon bala makabawi-bawi sila ihan kay bati ko kada gabi ang arkilay 5,000 mo. No, sa kiosko nila da sa tunutapang ko da. Ti magtatlo ka adlaw 15,000. Ang pangamayuon talang di nga kabay hindi magulan. Kaya epektado na negosyo kung magulan daw des makulod. Action Radio City Hall Report. Kaya balonta ni Talis ang mga balita gikan sa Bacolod City Hall with Action Art tayo po Action Art. Mayong gabi, please kabihin. Ipa-check na mo sa kung kumusta ang sitwasyon sa mga negosyante. Oo. Kabalo ka ining nabili nga may nadlaw ni amo tong na-expect kabay nga ti magahakot sang mag-circulate sang 5 billion pesos ining activities. And then may ara sang mayong nga development para sa mga nag-arkila. Tigaling pero na di sa kilid yung GC o tag 25,000 lang din makalanaan mo. Galit daw. Do yung busy home daw yambi out. Ang lain kay kadalabay di ka pamutong na lang sang mga customer. Oo, kaya nakalagaw mo ko na sa liga na tuod, no? Ay, di kagsubong niya, Anli Rice. Oo. Anli Rice. Anli, taran. Oo. Taran na, Hasta magmuludlo, matamo si Naod sa kanon. Galing ginabawi man sa iban, galing. Ginabawi man sa inasal, ginabawi man sa sulod anon. Basi siguro, pero amo na nagpakita. Nga makita mo nagligad. Kagabi daw paglabay ko, pilang nakot lang gijay. Kapin pagintilap na damo ang activities mo. Hopefully, sa NGC, I doubt nga may mga damo di Japon. Kaya may mga events gidman pro parehas ang gina-expect malang street dancing kag arena performance. Hindi man diriya mo, diriya sa paglaom. Di ang tawo mas masalabiyon na magkanto na to siya during the highlights pero i-check ko lang na boss sa mga espesyalisahan sa mga negosyante gid. Hindi lang sa mga magagmay kundi mismo ang pag-check man sa hanay dalag ko sa mga grupo sa negosyante nga tinagligan to ginahambal na sa iyong foundation nga daw damo-damo na nagpa-reserve ng mga hotel pero ay galalagaw haw. Daw ay di sila kalagto na yung mga nagpa-reserve nga fully book no? Oo. O, tidaway mo ito makita ng galalagaw. Basi dito sa maskara pageant to bla sa ilang kwan nga ginhiwat kagabi kinukudamo tao to pero pabasan ko lang na Action Mar. Kantuan ko na lang ni Ho. Unahon ko na yung mga update sa after maskara ni ang istoryahan pa naman
kuan mo ang All Saints Day kag All Souls Day. Nga patigayhon sa February 1 kag 2. Kaya kang signifikante diri Action Mar, unaan ko lang sa si Councilor Espino, kaya ang isa din nga bantayan nato after maskarati, back to work naman sila. Pero ang isa sa mas signifikante nga petsa, amo ini ang Nobyembre 2 nga pagbalik o pagresume sang ginatawag nga full implementation sang face-to-face classes. Kay kaina gani sa interview naton kay si Richard Ilangre, may pila na siya sa mga ginakabalakan, mga concern nila. So, damo gyapon mo sa mga ang kakulang bala, no, wala sabi sa maestra, kundi ang mga classrooms, nga dira mga klase, nga ti kon itingbon ang sit A kag sit B, medyo dako gid nga kakulangan o kung ginotokin, no? Ang isa diri nga check naton kay November 2, although nga ang iban guro din, di pag mag-umpisa kahit di pariyo may araiga kadto sa patio November 2, pero kung in terms of school supplies nga libre nga hatag sa city, siling diri ni Councilor Al Victor Espino nga committee chair on education, actually ang pagdarang na proseso halos tapos naman. Ginaulat na lang nila ang delivery and then dra siguro silang inatugyan na kay Mayor Albi Benitez nga maghimo na sang pronouncement kung saan o nagid ang distribution sini sa mga different schools. No, nga mo maka-avail sa school supplies nga trabaho sang karon nga administration. So pasiguro siya nga before pa mag-umpisa ang full implementation sa face-to-face classes comes November 2, di kayo na nila nga ma-distribute ining libre nga mga school supplies. Pamatian naton si Councilor Al Victor Espino. Ang policy does not come from us. It comes from National DepEd. Ang role ng city gidya is the outside of the schools, no? Now, infrastructure nga mga repairs usually falls under the National DepEd. Ilan na infrastructure. As a matter of fact, ang atong gani nga budget sang last nga administration, ang ila budget for infrastructure was only I think do 150,000 pesos. Gamay ni ang sa aton nga bing special education fund. Sa subong sa akol aton nga paglibot-libot, damo ta sa mga bulutuan, damo sa mga classrooms nga may problema sa ilang mga atop, labi na gid nga subong tsimpo sang tingulan, damo sang may mga classrooms nga kinahanglan repair. However, ang akon nga rekomendasyon, may ara sila nga classrooms nga ginpang-condemn, ginpang-tipo na nilang estudyante, but this is not the time for repairing. Ang ako na ginalantaw sini pagka mag-abot ang simpo nga maalokahan naton sang nagakaigo nga budget. As a matter of fact, nakasugilanon ako kay Congressman Greg Sataya nga makabulig ang DPWH sini. So nag-okay man siya sila. Ang distribution sang school supplies, most likely next week matigayon na gid ni siya. Ulaton ko na lang si Mayor Albi na lang ang ma-announce sila, but in place na ang aton nga mga school supplies ready for delivery. Wala action at least sa mga parents tira nga hindi pa kompletong school supplies ng kabataan, especially pag full implementation sa face-to-face classes, ang requirements sila sa teachers, sigurado nga additional notebooks na gamiton nila. Now, ang isa pagid party dengue balak kay kundi daw halos subong lang adlaw actually kapahuway nga daw wala tupa ang ulan bla kag diri sa Bacolod sige ang maulanon nga tiempo nagligad sa Nimana. Amo lang reason nga sa latest action mar nga padala nga email kag datos sa City Health Office. Ang Barangay Mansilingan 105 na ang total cases nga na-record nila. Now kag na top 1 sila gihapon sa bilog na Metro Bacolod. Siling diri 10 barangay ni Barangay Kapitan Pico, siling nga why nagkami mahimo ni sir magluwas sabi sa dugang padayon nga advisory nga kinahanglan ang public maghalong hindi gid kumpiyansa niya mapumuluyo against sining dengue. Now siling nga dugay kag sulit-sulit na every year ang kampanya sa DOH pagpahawan pagpanglimpyo, pero ang isa pagid kay siling nga diri sa amon sa bahin sang Barangay Health Center
At least may doktor nga nag-duty dito daw twice a week. Siling niya kung may ginabatyag kamo dira nga mga sintoma, like for example, pabalik-balik kang hilanat nga nagasubra sang 2 kadlaw, kapin pagit sa kabataan, please visit na nga daan sa aton health centers, sa health centers sa Mansilingan, so that nga ma-check kon bala dengue ang inyo siling ginabatyag. Sa mag-worst ang inyo sitwasyon, kag magaresulta sa pagpadulong mo sa hospital. Yari ang palayag sa punong barangay sa Mansilingan, barangay Captain Rodolfo Boy Pico. Napanawagan ta ang tanan ng mga palimalay nga sa gihapon ang kutob sang mga suludlan nga ang tubig ara may ulod na tubig nga way manangyan nato ginagamit pareho sining ara sa mga garapon, sa mga botelya, sa mga guba na mga balde nga naulanan may mga tubig dapat atong giniulaon no iga mula siling sa isa ka S wala sa 4S nga gina encourage ang DOH sa iga kampanya sa pumuluyo ang search and destroy. Tanan nga bagay nga may mga nagapundo nga tubig nga pwede maitugan kag mahukmungan sa labok atong yun na ipangula. No? Para sa ina ka pamaaging nga makabuglig kita sa pagpaganagan sang dinggit dili sa Mansabingan, subong mo way kita nagahalin sa number 1 nga flat tungod sang kadamo sang populasyon sang Mansabingan. Masobra kita 51 no sa bilog na barangay plus pa nga adlaw-adlaw halos adlaw-adlaw nagainulan kaya mo nang ato himuon bisan sa gamay-gamay lang nga bagay nga makabulig ang tanan nga palimalay kapag abala sir mga poson lang sa palayag ni Barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico Sanga Mansilingan. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action at hupon una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulam eh siyempre pigado tas kay ano ko sila pwede surbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Ito wala man siya may magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may gimpamangkot pagidaw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiswilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, antong na medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang ako maghulam. Siyempre, pigado, tas, kay, ko sila. Mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-limit ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya Nga presentation, Webes nga papakalagad mga takop naman temporaryo, October 20, 2022. Sa News Center, kapo na ito Action Dale Salazar, there is technical control. Action Oliver Pason with Action Elway Dutelio. Sa kato sa ding IT expert. Ako naman, Action Marlon Hendovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.